Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Karon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 3 na bulan sang Nobyembre tuig 2020. Oy, 52 kaadlaw na lang ang nabilin. Paskwa na, 59 dias na lang. Saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa sur norte kag sentral nga bahin sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal. Konsihal Ramos may paatag angot sa inyo sang Ayala Malls nga magpatigayon sang 90 kaadlaw nga dry run sa mga southbound PUGs. 18 anyos nga babay patay matapos dalumos sa bubon sa siyudad sang Himamaylan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginbisitahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang banwa sang ginubatan sa probinsya sang Albay nga isa ka lugar nga may dako nga kalitan nga ginbilin si super bagyong Sirole. Ginpangunahan sang presidente ang aerial survey kag pagkatapos nagatubang sa mga pumuluyo nga ang kalabanan nga balay na tampukan sang volcanic ash halin sa Bulkan Mayon. Ginlabayan man sang aerial survey sang presidente ang Catanduanes, ang lugar nga una naglandfall si Role kag nagutod sa linya sang kuryente kag telco lines. Suno kay Senador Bungo, paimbestigaran sang presidente ang quarrying operation sa ginubatan kasunod sang reklamo sang mga pumuluyo. Dihamak na nga reklamo sa una. Sang tsimpo pa ni Lopez sa una. Atong babae lang nga napatay. Din pasirayan ang mga quarrying operations apang bangod sang may mga manggad kag sumuman labi sa Kongreso padayon nga nag-operar ining mga quarry sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ara na. Gintagaan na leksyon nga kung hagad mo kot-kot ang kadutaan, labi na gid kung may kabukiran, matipag ina siya. Kag kung matipag siya, landslide ang resulta. Kag kung mag-landslide siya, dihamak nga balay ang matabunan. Amo ina, ang kinaugali, ang natural nga gintugas ang Diyos, ginaislan sang tao. Ang mga kahoy nga gintugas ang Diyos, ginutod sang tao. Ang tanan-tanan nga gintuga balansi, ginguba sang tao. Ambot silingon kung nag-antos man kita,
tagsa ka mag-abot ang kalamidad, initanan, kahalitan, tugas ang tao. Man-made disaster. Kita ang nagtugas ini. Balansin ang bilog nga kalibutan, kampyon ng aton kagulangan. Dalagko nga mga kakahuyan, tagpila kagatos katuig ang edad, otdon sang pila ka mga kauturan naton nga nagapanghimulos sang presyo sang dalagko nga mga kahoy. Diyan kakita na diri sa aton sa pungsod Pilipinas, partikular sa Negros, ang Ilcobla na, porte na mga kahoy na, sus, inayam kakano, pinatindugan sang dako-dako nga hala, pinakadako nga manugutod kahoy, sus, lagarion nga lagarion na. Paghalin nila, pag-alot na, nakalbo ng atong kagulangan, nagbalik sila sa ila kapungsuran. Pero ang halit na ginbilin, di hamak. Sa pabrikang Ilco, perte na suna. Sos, grabe ang hamugasa nga pagpangabuhi karang kano na. Wala sila kabalong nga pagtapos, mapulod na, nga mautod na mga kahoy, nagbalalik ya sila pungsod, ang ginbilin sa aton baha. Amo ina ang nagakatabo. Kay kung tani, kampyon na mo. Ining probinsya sang Negros, daw paraiso ini siya. Kumplito, matahom ang kagulangan, ang mga kasubaan, ang tanan-tanan. Hinalitan sa tao, manughimulos bala. Hala, pangutod sang kahoy, tanan-tanan na lang. Karon, pagtupa sa ulan, atong mga kahoy nga moton gasuyop kung talis ang tubig, mga higante nga kahoy, wala na nakalautod na. Wala na sa makapugong sa tubig, bulhog padalom. Tiyan mo man niyo, nagkalatabo sa iban nga probinsya, halakot, kot, kware nga kware, patindog sa kung ano, kot sa bulawan, kagiban pa. Kung kaisa, kakatibag, damo ang mga nagkalamatay. Di subong niya, iban lahar na gid, ang gailig. Ang iban landslide, di hamak, linibo kabalay ang matabunan. Kakon magpadayon ini, hindi na safe ang aton mga kauturan. Ang kahimuan nga ini, ang halit nga ini, kita ang nagtuga. Kampyon mo, sakto gid ang pagtuga sa kalibutan. Gindisinyo ini sang kahitasan, inislan sang tao. Mga illegal loggers porte. Ginbaklan sang dagko nga makina para magpulod sang kahoy. Di kakitas na yung katahom sa aton kagulangan, ginalot nila ya, kinalbo nila, tiyari na. Ang kinaugali gabalos, hanuson kita sang bagyo, sa una magbagyo, lagi gabaha. Subong, ulan ng jutay, sakad tubig. Di wala na. Sino pa nga gamot sang kahoy, kung masuyop na, kinakalatumba na, binaligya na, ginmani na, sang mga illegalista, illegal loggers, porteho. Tiara naman, may ara naman, pa-imbestigaran naman. Nagliligad, ginimbestigaran na. Ni Lopez at tong babae lang nga napatay. Ang mga nagtilindog to nga iban nga mga halit, ginpasirato. Tiyan mo na kay, porte ang poder, may kwarta, galabe, sige ang operasyon. Total wala kaso. Kung balahada kag magkalatipag, ang tag-iyas na wala man da. Ang mga worker man ay magkalamatay. Porte, no? Amo ina ang natabo sa aton. Kung may basulon, kita man. Inmutangan kita sang husto kag ariglado gid nga kalibutan. Gubon gid sa kabintahuso sang tao. Tiyan mo nagbuhay subungo. Tapos hagad reklamo, iakusar, ipasira, imbestigaron. Dugay na nga imbestigar. Tag 30 anyos na nga imbestigasyon, gakadula man lang. Bangod ang panag-iyas na, dalagko man nga mga personalidad, lagko nga mga pamilya, ang iban gani mga politiko man.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:11 na. Good morning! Bilog nga dakmanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta? Petsa 3 na Martes na. Naglipas na ang All Saints Day kag All Souls Day. Apang ginapahanumdom, kuidaho, hindi anay magpadulong sa mga sementeryo. Matako pa ini siya maabre pa pagkatapos ang Petsa 4 sang Nobyembre. Kamusta ang palibot? Kamusta mga merkado? Kamusta ang pagbiyahe? Kamusta ang sitwasyon sa dakbanwa sa Bacolod? Kamusta ang matugnaw nga panahon? Pakot ko dahil, basta magsinya si JM nga muna, pakot ko na. Ang bot sa silingon, guwapa kag dalaga. Ang nagaman subong sang patrol, gabugtaw kagahon, gabato man sa katugnaw sang panahon. Opdan kita ni Aksyon Eden Aboso. Balita sa patrol. Aksyon Eden, morning. Good morning! Happy Tuesday sa aton tanan nga mga ka-aksyon Fred kadasig lang sang lakas sang inadlaw November 3 pero ti sa gihapon nagapabili niya nga diri sa syudad sang Bacolod sirado sa gihapon ang mga sementeryo tugtog pa buwas nga adlaw action Fred kaya ang iban wala nakabisita before pag-close ang 29 di nagahulat na lang sila nga magbukas naman luwat ang sementeryo para makabisita sa ila sining mga nagdaliwan nga himata. Di daw ka week-long action Fred no nga paghulat Manila para makakadto sila sementeryo although nga unusual nga hindi sila November 1 kag 2 nagbisita action Fred pero ti amo nang ginapatuman sa karon bangod man sa nagapadayon nga pandemya pero kung buot kung tan-awon mo man gid action Fred wala man gid gavari kung saan mo bisitahon ang nagtaliwan sinini mo nga himata kung gusto mo wala man may gapugong action Fred no kag pwede man lang anytime of the year action Fred hindi ka na maghulat sa November 1 kag November 2 pero action Fred no November 4 pagkabuwas na al 5 de Nobyembre medyo paiway-iway man action Fred no ang mga ginahiwat ng mga celebration, especially sa syudad sang Bago. Dira action Fred ang isama sa sentro sang gina-celebrate ni action Fred, although nga ti advance pa man, pero ti naka-mapulo mangkot na kita sa alkalde dito, ti unlike action Fred sa mga nanigliligad nga tuig nga bonggacious gid ko pag action Fred ang mga celebration dito. Pero subong niya for the sake celebrate lang ang ining 5 de Nobyembre may patigayunon lang sila nga mga event action Fred no nga pagsunod man sa health protocol sang aton sang ila sining syudad. Pero sigurado wala opisina ang Negros. Yes, gid action Fred. Kag ti amo gina-commemorate action Fred mo ang ginatawag nga 5 de Nobyembre. Kag ang iban nga action Fred may mga pa ginapare sa San Carlos tiyon man action Fred mo sang Pinta Flores Festival nila bala. Pero ti hindi sila maka-celebrate knowing nga ang syudad sa San Carlos dan subong damo man sang kaso sang COVID-19 golpeada lang. Ti may ara actually ginpapanaog nga executive order si Mayor Rene Gustilo nakita naton the other day nga nagapangabay action Fred no sa mga sa mga residente bala nga mapatukar na lang sang hymn or tune sang Pinta Flores action Fred sa ila sino mga pangmalay para at least somehow ma-feel lang nila nga gina-celebrate yapon nila ang kapiyastahan action Fred sang Pinta Flores. Sige lang kay ti lapit na lang yun action Fred matapos kabay pa o kung maabot na action Fred ang COVID-19 vaccine kay kagapon gani may naman pagsapol naman si Presidente Rodrigo Duterte kundiin ginpangalanan niya iya si National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. bilang COVID-19 czar man nga amo ang para action Fred sa negosasyon o kung pangunahan ng pagbakal kag negosasyon tubdob sa pagpanagtag man sang COVID-19 vaccine. So kabay Actually din action Fred.
Kabalo na ka nga ang Iloilo ya dogin kakas ng korupyo kag dogin tugtan na 24 oras sa mga negosyante. About to Action Fred, i-check na nato. I-check bala kado amo na subong ang bag-o nga report dito sa Iloilo. Oo, kay amo pa na guro Action Fred, no? Kay ti kabalo naman kita ang syudad sang Iloilo. Na paidalo man Action Fred sa Nubo man nga mga nga mga ang quarantine status gali Action Fred, no? So ti baloon tay na kay ti man to bulig man Action Fred, wala labot nga may biyahe na daan subong mas nagbukas pagid ang ila sila didto nga ekonomiya Action Fred. So ti hibaloan ta na karon Action Fred base pa lang may ara sang report man sa aton counterpart didto. Pero do so far do gintan-aw ko di subong ang ilang niya page Action Fred, do wala pa man, pero ti mabalaan karon base may mga palayag man sa liwat si Mayor Jerry Treñas. Pero anyways, Action Fred sa syudad sang Bacolod tulutawhay naman nagapati naman labanan hindi lang kalabanan tanan ni Action Fred, no, sa pagpatuman man sa pagsuksok sang face mask ang iban gani na unay na Action Fred ang ila sini nga pagsuksok sang face shield kag pagpabilin man sa social distancing, hindi lang sa paglakat-lakat abi dira sa dalanon kundi sa tanan nga mga establishment commercial Action Fred ginapatuman gina kag kung manotice mo sa mga malls may mga extra pa gani nga trabaho nga aton sini nga mga security guards Action Fred, no, nagalibot, nagabitbit sa ila, may ara sila ginabitbit nga please observe social distancing Action Fred. Kag kita mismo Action Fred nakita taman nga kisabalak mo malipat-lipat ka pud mo abi pamilya mo dira sa mall nakaiping-iping ka mo ginasaway ginila Action Fred nga ma'am sir laka-laka lang tagamay ipabilin lang ang social distancing. Kag halos Action Fred tanan nga mga establishmento commercial diri sa palibot sa syudad sa Bacolod nagagamit kag ginapa-implement na gid ang backtrack system. That's why nga gaya na inganyo sa gihapon sang aton sini nga mga local officials dire nga dapat i-download Action Fred para mas mahapos kay kung wala ikaw sang backtrack nga application or backtrack QR code masulat-sulat ka pa Action Fred mo sa logbook dira sa mas mahapos, no? Mas mahapos kay pagabot mo sa mga mall scan na sang security sulod gadayon. Correct Action Fred. Kay isa man da sa punto nila, malikawan ang local transmission Action Fred. Kaya may ballpen dira sa guasang logbook, mapirma-pirma kada. Kag Action Fred, accuracy manimo sang sang impormasyon bala sa aton sa mga action kay kisadaan ti syempre linlain man taagi kung magsigi ka logbook dira hinali nga kinahanglan ina for contact tracing mabudlayan man ang aton sini nga mga contact tracers bungod pikis ay ni mentiondihan ang agi ang iban wala ginabutang ang ilan numero but through this backtrack system Action Fred sulod na dito dayon sa information system man sang aton nga LGU Action Fred grabe no ka-advent na gid sang teknolohiya nowadays Action Fred kag salamat kita nga nagamit man sang maayo Action Fred para sa ikaayo sang tanan. Pero ti kahapon Action Fred may ara iya sang palayag ang DOH nga nagnubo sang 25% kurang Action Fred ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas sa sulod sang duha ka semana. Gamayo ng balita. Yes, it's a good thing Action Fred kay dako na namo kung tanawon mo dako na iya ang 25% Action Fred sa sulod sang duha ka semana. That's why nga ti diri sa Western Visayas actually Action Fred wala nagigani galapaw 200 no ang ma-record nga COVID-19 case sa bilog kon sa makaligad ang mga 24 oras kay usually tag 130, tag 150 Action Fred pero pares kagapon na may na-record lang iya nga 134. Ti ang pinakadamo dira Iloilo Province 37, ang Negros Occidental may nagdubo-dubo naman unlike nagliligad nga naglapaw 60, 70 subong kahapon Action Fred 36 na lang ang na-record 28 sa Iloilo City, 18 sa Bacolod City kag may napulo naman
sa copy sa Action Fred. Pero dako yapon Action Fred akong 134 ang panibagong nga kaso, tag 210 naman niya ang mga recoveries nga ma-record si Action Fred sang aton nga authorities. Pero anyway, Action Fred Ria sa palibot sa syudad ng Bacolod, Subong, tulutaway ang siyempre. Actually, kahapon Action Fred yan no, nag-init diri sa aton. Mayo gidyang chimpo kahapon. Indication Fred hindi ka makapaminsar nga ay pag nagliligan nga adlaw may nabaluan kita may mga lugar ngayon pa idalom sa signal number 5. Ang iban to ang iban nga lugar Action Fred no nga naapektuhan sang baha, sang tar sa mga lugar nga malapit sa may 3 ka aktibo nga bulkan Action Fred. Diri sa Negros Occidental, syudad sa Bacolod do mas swerte kita Action Fred no kung nagapasalamat nga wala pa diya natamaan Action Fred bisan pa nga ginkabig super typhoon ining si Rolly Action Fred kag grabe do bag-o lang niliwat nga may ara sa lugar gin paidalom sa signal number 5 sa una gani signal number 3 nakulbaan na kita nagabagusbos ng hangin. How much more nga gin paidalom sa signal number 5 ang iban nga lugar. Subong Action Fred naga-recover pa ning iban mo nga mga lugar kita diya swerte kag pasalamatan gid nga tulutawhay kita pero amo na hambal wala pa maka-recover. Wala pa maka-recover, wala pa suga, wala pa kuryenteng iban. Correct Action Fred kay kabudlay pag idaan may pandemic daan subong kung ang iban nadulaan trabaho problema pa ni sa ila sining mga kalanon Action Fred kaluoy gid pero kabay pa nga kung may sinulod may bagyo pag Action Fred mo pero kabay pa mga masinunod hindi naman Action Fred makatuga pa sang kahalitan sa aton diretanan Action Ari Fred. pa sa Shuni ho. Action Fred? Si Ruli ko ni nagwa na, si Kinta, si Ruli, si Shuni ara naman. Si Shoni gani ko Action Fred ara naman. Usually man gid Action Fred no basta pasulod man ang bulan sa Disyembre dira man do damo-damo nga mga bagyo do ginaubos gid hasta letter Z Action Fred no. Nadula si Action Eden. Kabay pa, ining si Shuni o kung may isa pa ginman, manging katapusan na nga bagyo nga magsulod karong nga tuig. Para bisan paano, may ara na kita COVID-19, may kalamidad pa, o basi kaluyan man nga manging katapusan ina nga bagyo. Ari na siya, balik ka. Action din ka magin. Yes, good Action Fred. That's why reminders ng sige hapon sa tanan naton nga mga ka-action. Mangin mabinantayon lang sa tanan nga oras kag ara gyapon ng COVID-19. That's why nga face mask lang face shield kag pagpabilin man sa social distancing, proper hygiene kag pagsuksok kun panghinaw Action Fred kag pagpang alcohol. Sa ato naman nga mga ka-action para sa complete nga management sa inyo sining liver detox Or kay iban nga balita halin sa Patrol Action Eden Aboso. Una sa balita sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:25 na. Una nga hutong sa aton pagpulupanamyaw kay Alex Muntisa, good morning. Kay Didane Juna, kay Benji de la Cruz Alec, kay Sancho Imong, kay Alex Puentes, kay Glenn Paculdad, kay Dar Dave, kay Carla Dora, kay Philip Laurente, kay Ebileni Pamusino, kay Lisden Ruho, kag Dilia Liabe. Good morning. May lang nga pag-upod sa ato na karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Para sa mayo mga ka-blooms.
kadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na sa panahon sang pandemya, krisis global nga nagakatabo subong sa pungsod Pilipinas man, masyado kabudlay ang pagpangabuhi. Ang mga magagmay kadalagko nga plantado nagapanghakroy man kon ang ila patubas masyado kanubo. Base kung makabulig ini sa inyo ang paggamit sang unit complete fertilizer sa inyo katubuhan. Gamit lang kamo sang anom ka unit complete fertilizer. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Anano pagidang pila ka mga balita ka mga isyo naton talakayon ariho. Antes kita magkadto sa paid program, tandugon ko lang makadali. Ini balang ginpalayag sang isa ka representante sang bayan muna nga si Carlos Zarate. Ano ini ang ginaduso niya? Madasig nga pagpasar sang evacuation center bill. Suno kay Zarate, bagod okupado sang COVID-19 ang mga normal nga mga evacuation centers sa syudad kag probinsya, mabudlay. Nga makasulod ang iban nga nagakinanglan na binigid sa biktima sang kalamidad. Kinahanglan madasig ang pagpasar sang hagna tuyo nga
makapatukod sang mas dako nga evacuation center. Amo niya ang gusto nga iniya preparasyon gid. Kag wala giniya pasok kay kada tuig may ara kita 20 hasta 23 nga bagyo nga hindi mo na mapunggan nagasulod sa pungsod Pilipinas. Amo niya ang dapat nga ipatuman, amo niya ang dapat nga iimplementar. Preparasyon. Ini wala paso mo kada tuig may bagyo gid, hindi magdubo sa 20. So, manami ini siya nga subong pa lang preparar na kita, tukod na kita, mas dalag ko nga mga evacuation center. Lantawa subong. Ang iban nga mga evacuation center okupado sa mga biktima kag may kasong COVID-19. Alang-alang mo na sila isamo to, alang-alang mo na sila ibutang to palariho, ti kuno magluwas sa bagyo nga biktima, laton-laton pang COVID-19 na dugangan ang problema. Nami niya, para sa akon, husto gini, amuning hustugid nga subong pa lang, maplano na kita, mapain na kita budget para mapatindog sa mga evacuation center. Preparasyon next year. Amo na bla, kada tuig may bagyo mo. Amo niya gusto, subong pa lang, plano na kita. O kung butangan ta na, budget, patindugan ta na sa mga evacuation center ang alos tanan nga mga kaprobinsyanan. Duha ka bagay punduan sang national government o ma-counterpart ang local government unit. Depende na sa pag-ariglar nga kinalan, may preparasyon na kita. Kaya katulad siya ng mga balatian, wala niya sigurado kung mag-abot siya, amula niya abing COVID-19 nga naglawig-lawig, pero ang bagyo ya, kada tuig ito pa. So, gusto ning kasarati, subong pa lang, tukod na kita, pasar na kita sa ngagna, para nga magpatindog sa dalagko nga mga evacuation center. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Kay Rinan Payungyong, good morning. Kay Aro Ortiga, sa Saudi Arabia, gamonitor sila. Kay Warli Tunisia, kay Cory Bidaha, kay Lito Secundes. Ano ni sayaw? Suplada ko labot nyo. Ay, kalain. Puwerte aga pa siya. Morning, morning. Hindi magalin, ha? Standby ka mo. Mabalik pa ako pagkatapos ng isa ka paid program. Please standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi,
Komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Super bagyong si Role. May mga balita napulo ka mga opisyal nagladula sila sa tion nga nagabalbal ang super bagyo, gina paimbestigaran sila
Di ka mo nagkadto. Samtang nagabalbal kinanglan ang inyong serbisyo, nagkaladula ka mo ya. Di, daw budlay, no? Guro nagpalanago sila, purte. Amo ni blang nangin public official ka, kinanglan sa tion sang amo sini nga kahimtangan, kinanaara ikaw. Kinanglan suporta ikaw kung anong mahimo mo sa imo dira nga nasakpan. Hindi kay magkaladula kamo inyo. Daw kilala ko man sa una ba? Perting balbal ka bagyo, pinangita sa kondensya, nasapuan sa sulod sa barangay hall. Ba, purti klain. Amo na blang kinhanglan, kung nagpapili ka barangay official, may obligasyon ikaw abyan. Hindi ka magpulo panago, klain man na yung ang iban ga sulay na, ang iban to dumaano na sang bulig, kamo yan nagkaladula, diin kamo nagkadto, diin kamo nagpalanago. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na. Daligi lang, ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Nagamonitor siya sa Al-Khobar, Kingdom of Saudi Arabia. Kay Ernie Odasco Lidas, good morning man. Dira kay Engineer Mungkada sang Silin Homes. Kay Judge Snap Diamante, good morning. Kay Biti Lau sa Binalbagan. Kay Robin Tampos sang LTO. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, good morning. Dira kay Pare Remias Arroyo. Kay Toto Raul Alibuga, das talong gabre ka na negosyo mo na. Si Roy Marino, la kami nagkinitanay. Dira kay Pare Erning Hurilla, good morning. Kay Pare Estoy Querido. Dira kay Jubert Carion, kay Mayor, good morning man. Kay Loreni Canson, kay Buni Advincola, kay Bibitan, good morning. Dira kay Jerome Solinap, kay Lore Apurado, kay Roger Aguirre, kay Joel Perido, kay Raul Chua, kay Munsing Siokon, kay JC Sindico, kay James Patalagsa, kay Parinik Barkada, good morning. Maayo lang nga pag-monitor tagsagid kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 sa likod sining COVID-19, sa likod sang binalbalanay sang bagyo, may ara role, may syuni pa, ang ginakpanay sang Shabu Purtiman, gakalit man ang pila naton ka mga iligalista nga magpasulod man sa mga illegal katulad sining Shabu. Galibog ulo ko ni Blamo. Halin pa ni sa pungsod China ang iban. Tingala ko nga daw ginalumos kita sang Shabu sang China man. Hindi ba nga daw miguhay man sila ni Presidente Rodrigo Duterte. Daw adiko niya yung bilog nga pungsod Pilipinas. Halin dito nga mga Shabuya,
tag minilyon mo hasta bilyon ang balor sang tiyabo nga nagasulod dire sa pungsod Pilipinas. Daw natabo man ni sa una sa pungsod China, ginimo mas laadik sa iban nga pungsod, basi nagbalo sila. Di ko nagbalo sila, pungsod Pilipinas yung imuon nila nga daw ihimplo nila sa mga manug-adik. Hindi mapuslan mo ang isa ka pungsod kung lumapta ang illegal nga droga, sos. Hala lang, no, suyop, amo na natabo sa China sa una. Subong nagabalo sila. Daw ginadakdakan na kita dire sa mga siyabo. Puerte, no? Amo nang siling ni Presidente Rodrigo Duterte arangkahon ang illegal nga droga. Di duwa ka tuig na lang ang nabilin sa iya sining pagpangalagad bilang presidente. Ang ako niya pananawan, hindi ko ya komporme sining droga. Mas mapapas matiprano, mas mayo. Pero galing may pananawan ko nga matapos lang ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, daw budlay gidya nga mapapas ining illegal nga siyabo nga ni. Nga aman, gasulod ang dagko nga bulyom, milyon hasta bilyon nga bulyom sang siyabo. Nga ang amo ni kadako ang nagasulod sa pungsod Pilipinas, nagapakilala lang nga dire sa pungsod Pilipinas madamo sang manog suyop. Kay kun wala sang user, wala man sang poser. Mauntat man lang niya. Do natural nga paguntat mala kun wala na sa gagamit. Ambot silingon kung gasulod ang bulyom, milyon, bilyon nga balor sang siyabo dire sa pungsod Pilipinas, madamo ang nagagamit. Kaya kung wala sa nagagamit, pasudlan mo sang siyabo sino mabakals na. Galing, kay porte kadamo sa nagagamit, amo na nga ang bulyom sang siyabo, milyon hasta bilyon nga nagasulod. Ari pagid, ang masakit kay andalag ko pagid nga nagaduso sini, suno sa report, ara sa sulod sang bilibid. Ara kasulod sang bilibid, manegosyo kay mo siyabo, araw-araw nang hindi manakpan, daw hindi mentindiano. Puerte ini. Daw, ang gobyerno, gasiling lang lagso niya, mga extrajudicial killing lang aligasyon, perti kadamo. Pero ang sasulod sang bilibid, hindi matapna. Gwardyado kapat ka kanto, ang mga dragko, nga mga draglord, arasulod, sige negosyo. Daw hindi amo ako. Sa sulod sa bilibid, ay porteo, amo na kung kaisabla galibog ang ulo naton. Kung hindi mo madakpan, ang ara sa sulod sang bilibid, ano pagidahyan ang ara sa gwa? Hindi ka gani kadakop sa ara sa sulod. Dakpo mo pa ang ara sa gwa. Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na sa panahon sang pandemic, krisis pangkalibutanon, mabudlay. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon.
Si Vanessa Mayo kada aga nga bugtaw ni sa aga pa. Kay Ann Bela, good morning man. May lang nga pag monitor tagsagid kakaagahon. Ang pila naton di kabuon-buo no. Wala maabrihan ini. John Mahilom ni. Musta ba si John Mahilom mo? Gabugtaw siya aga pa. Kung kaisang cellphone ko ni gabisyo man kung hindi mo maabrihan, wala agad. Ano ini? Tamyaw ko Papa Joe Ulandiska sa iya si tinta katuig nga kaadlawan. Halin sa Real sa Abida family. Kahapon pa ini. Wala ko mabasahan, no? Kay talagsa ko lang inabuksan ang akong cellphone na mo nang suri gigisa, hindi naton mabasahan. Kay Aprilene Estilier, good morning man. Naga-monitor dira sa Cavite. Kamusta ang signal namon? Maayad-ayad man? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57, may bagyo pero 50 ka balay man abo man to. Sige ang bagyo, siging sunog. Pertin, wala untat ang kalamidad. Dako-dako naman ang balawion sa gobyerno. Hamak mo nga suportahon mo itong nagkalapirdi nga pananom, nagkalamatay nga kasapatan, nga aton mga mangunguma, sus, puerte o. Amo na kung kaysa, budlay dapat gid nga maghalong. Muni nga, sila ni Bukay, aming Diday Gingging Pires ng Kunsingbaran, sang La Carlota City. Good morning da sa inyo. Taga La Carlota, good morning lang. Mabalik ako pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negosanon inyong pamatian stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon madayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan
Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayong Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagservisyo. Hapon di subong, hapon dagali sa inyo. Kay Jibenina Le Bonilla Magwad,
Good morning man. May mayong balita sa mga motorista karong aga daw magasarurot ang presyo sang krudo. Kabay pa, bisan paano sige lang nubo bla nga hindi makita matabunan sang porte nga palasanon. May COVID-19 na, may bagyo pa. So, porte nga balbal sa aton. Ti kon maiban-ibanan ang palasanon bla sa aton mga driver. Labi na gid nagagamit sang krudo. Makabawi-bawi man sus pila ka bulan man nga antos sa aton mga driver. Pila ka bulan wala biyahe. Sos. Matya ko daw kumaga istorya kasaysayan ng mga driver daw ga kahalam ang dapadapa ko. Kilala ko blang nga suki ko sa tricycle siling niya sus. Gintunaan ko gid ang kabataan ko niya nga magkaon kanon nga wala na sudan. Subo pamatian. Nablang katumbal niya kuha ko na inapusa sa tubig kag butahan jutay nga asin. Para nga may sabor lang nga igopigupon ka. Subo pamatian. Di wala gid mo. Nya wala kami biyahe. Wala gid income. Mano ka bi? Kung may jutay kanya nga hinulaman da, ipakaon mo sa kabataan mo, tulok-tulok ka lang anay eh. Yan magtulok-tulok, imo nagduwak bulan da. Sus, matyago gasulab, sulok-sulok ko. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Please stand by. Oras di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan nagit nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot giga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa ita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog, idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyunan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila.
Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang imo? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula ko ya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na ko ya. Siling ko sa ilang may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Tungod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am. Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langgas alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga yun naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Danay. Hi. Ano yung gusto ko? Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko Siyason kay Marlene Diaz. Good morning man. Kay Dilpen Parcon Hironda. Mayong aga lang may lang nga pag-monitor diri sa Action Radio Bacolod. Ano pagid ang mga balita nagsaka sa 20 patay? 16 sa Bicol, bangod sa bagyong Siruli. Ang report sang Civil Defense sa Region 5, 16 ang patay, napulo ang taga-Albay, anom sa Catanduanes o kung Catanduanes, kagbay 3 pa ka missing. Ang masubo-subo lang nga balita, ining 80% sa mga balay
sa 3 ka kabanwahanan sa Catanduanes ang naguba bangod sa bagyong Siruli. Pwerte, no? Laban sa linya komunikasyon sa probinsya, wasak man. Tiyamak mo, wala ka komunikasyon, wala ka balay. Amo na ning sitwasyon. Subo man batyagon ang nagkalatabo sa aton mga kauturan, ang aton mga mangunguma. Ang agrikultura naton, bilyones ang halit. Di bisan nga suportahan pa na temporaryo sa gobyerno, masakit-sakit na. Nagkalaguba ng imo mga pananom, nagkalaguba ng imo humayan, maisan, kag iban pa. Ang imo mga punong na nag-alawas, purti ini. Okay lang, may ara nga ayuda ang gobyerno, pero sana siling tana, sugod ka sa puno. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na, morning lang kay Erwin. May lang nga pag-monitor kay Aprilene Estilier. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid, kaya ang Dr. Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman brown na dason. Brown na dason singa na pasensya ba. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan yung ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kubos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For, bugtaw. I-record ang kinanglanong makapag-tisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung naman natin. Update mga siya. Matinandao na siya mo. Damo to, nogid na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko ng tatuban ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, ikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod, ma-idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan kong mga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter, dirakay. Kung wala ako nagapamati, permi sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati, kung
Mo sila kay ara ko sa Aksyon Radio. Maskin gubaon na nga. Nakabati kita. Ingana ka ng San Diyos ang kagubay nga pamati ka kay nga amo to nga pag-abri kong pizza lang agi kaya nga amo to. Muna ka lang. Dako na po pizza. Kabulig na siya kay P. Marabillas ang Palawan. Kay Eric Mirasol, naga-monitor siya kuno sa Paranaque. Ari ho, kung may mahikapan ka nga bukol sa lawas, abya Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 9-23. Una nga bula, resulta, 9 kag 23. Second draw, kadua nga bula, 29-2. Ikadua nga bula, resulta, 29 kag 2. Third draw, ikatatlo nga bula, 3-12. Ikatatlo nga bula, resulta, 3 kag 12. Sa nagahulat-hulat sang resulta sang loto, wala pa sang draw subong. Alin kahapon, Lunes kag Martes posible, mabalik ini siya, buwas, no? Ang resulta sang loto. Nagligad ka man ti perting balbal kabagyong si Rule, tigin paiway anay ang pagdraw sang loto. Posible, mabalik ini siya buwas. So sa malalagyon magtaya sa loto, buwas na lang. Hulat-hulatan nyo na lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na, mabalik kami. Pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na niya'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon. Kay Manjo Arnico. Diri kita, pasudlon tang balita naton sa City Hall. Councilor Dindo Ramos may patag angot sa hingyo sang Ayala Malls nga magpatigayon sang 90 kaadlaw nga dry run sa mga southbound PUGs. Balita City Hall. Detalyo po di Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead.
Bayong Ag-Action Fred, nagpadala sang sulat ang Ayala Malls Capital Central sa Sangguniang Panglungsod. Nga nagapangabay Action Fred nga liwat nga magpatigayon sang 90 dias nga dry run sa mga southbound nga mga PUJs nga makalabot tubtob sa may provincial capital karon nga bulan sang Nobyembre. Sa Bayan Action Fred ni City Councilor Dindo Ramos ang chairman sang Committee on Transportation. Iya ginpathag sa Action Radio Bacolod nga nakapatigayon na sadto sang dry run ang syudad angot sa paglabay sa mga southbound nga salakyan humalin sa may Dalan Rizal padulong sa Dalan Gatuslao sa South Capitol Road tubtob nga maglabot sa Bacolod Vendors Plaza. Ginpahayag sang konsehal ila na Action Fred ginpaboran kag gin-endorso sa LTFRB Region 6 ang pag-reroute sa mga southbound PUJs matapos ang dry run nga ginapatigayon tinalikdan nga 2019. Suno kay Ramos, ang operator na kunta ni Action Fred ang mag-follow up sini pagi sa pag-file sang extension sang rota sa LTFRB bangod ini ang gwa na sa otoridad sang Sangguniang Panglungsod. Nagpanugyan man si Ramos sa tagdumalahan sang mall nga pwede sila Action Fred nga magbulig sa mga operator para mag-file sang petition. They have to convince ang LTFRB nga there is a need for the extension of route. Franchise nila, extension of franchise. I-amend nila ilang franchise. Kaya kami gin-endorse na namon favorably mo. It's up to the LTFRB to decide on that matter. Nabatian si Bacolod City Councilor Dindo Ramos. Halungan naton ang aton ni kaayong lawas pagi sa pag-inom sang ang Action News sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Good morning na kay Josette Magwad de los Reyes. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Ako galing si Shirley. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay hindi ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Action Radio kay Tita Wilma nga
pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kayo salamat sa inyong aduan Ma'am Nuna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si Mahal nga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay ang mga. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man sa magamit no. Pero sang last time ginabantayan no gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunway sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagig ko kay basi ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time, ang na do medyo emotional ka kay, abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nauya, ako maghulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit tapos ako ban ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay kisa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa ako ban ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minisang sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo bisang pigado lang ka mo ka hindi nyo git pag underestimate ang inyong self
Biskan pigado lang kamo mo silingon, hindi na kamo pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, may pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga conflex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano, ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay base sa ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagidaw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay nang eskwela na ako. Okay, tapos ka good. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos okay. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gatamyaw siya happy birthday karong adlaw kay Brian Santos. Good morning mada kay Heaven. Diri kita. 18 anyos nga babay patay matapos na lumos sa bubon sa siyudad sang Himamaylan. Si Action Brian Murdin may report. Action Brian, please go ahead. May action na Fred bangkay na sa Masapuan ining isa ka 18 anyos nga babae matapos palumos sa bubon. Dira iya sa sitio Balabag, Barangay San Antonio, siyudad sang Himamaylan, las 11 sang aga kahapon. Ang napatay Action Fred ginkilala sa kay Micah Gapan, pumuloyo sang amuman nga lugar. Sa pag-imbestigar sang Himamaylan PNP, las 7 kahapon sang aga, uli nga nakit-an ining biktima nga nagkadto sa bubon agon magkuha sang tubig bangod nga gapanglaba ini. Natingala mga pamilya ni Action Fred nga way na ini makit-an pa kag sang ila ginusisa oy chinilas na lang ang nagalutaw. Na desisyonan sa pamilya Action Fred nga sag-ahon ang tubig sa bubon. Sa kadalumon nga 30 katapak dito nakit-an ang lawas ni Gapan. Las 11 kahapon kag gidala pa ini gani sa Kuano Governor Valeriano Hospital apang ideklara nga patay. Ginako sa pamilya nga hindi kahibalo maglangoy si Gapan rason na nalumos ini aksidente nga nadanlog kag nagsulod sa amo nga bubon. Action Fred. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. 49 na, muning nada kay Marilo Trabilla Catinoy kag Andrio Tanalgo. Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa inyo? Si B, magnesium, calcium, potassium, zinc, dugangan ina sang Evergreen Herbal Capsule.
aprobado sang Food and Drug Administration. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal ninyo sa Alice Drug Store sa Hinigaran, Tia Joy Pharmacy Pontevedra, March Pharmacy La Carlota, kag dira sa Mami Joy Pharmacy sa Valladolid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50. Diri kita, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Pato. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Aksyon na Fred, patayan isa ka mekaniko kag pilaso naman ang apat ka iban pang persona sa aksidente nga nagluntad kagabi sa Granada Alangilan Road, Bangga Carmen, Barangay Granada, Syudad sang Bacolod. Ang napatay ang ginkilala kay Lori Fernandez, 56 anyos, kag sunod naman sa investigador sa Police Station number 5 nga si Police Corporal Rodel Velarde. Gikan sa isa ka pagtililipon sa Barangay Alangilan kag papauli na kuntani Action Fred ini mga biktima sa Granada Heights Subdivision sa amuman nga barangay. Upod ni Fernandez ang pamilya sang manak sinisang nabungguan ang isa ka truck nga nakapark sa kilid sang dalan. Si Fernandez nagapungko sa passenger side sang depasahing nga jeep kag nadugayan pa antes makuha matapos nga ini siya ang naipit. Patay si Fernandez matapos nakaangkon sa madalong nga pila sa ulo kag iban pa nga bahin sang iya sining lawas. Nakaangkon naman sang gasgas ang driver sa jeep nga si Joshua Araujo, 26 anyos, kag residente man sa Granada Heights Subdivision sa among barangay. Pilason man ang asawa kag duha ka mga bataan ni Araujo. Sa interview sa Action Radio Bacolod Action Fred, wala sininakitaan ang nagapark na truck sa kilid sang dalan, mga wala man ini sang early warning device. Kag sa alegasyon pa sang driver sang truck nga si Jose Maria de Ocampo, 66 anyos, sang Hacienda Carmen sa among barangay, nagbutang ini sang early warning device antes ginbili ng iya sining salakyan. Dugang pa ni de Ocampo, ginpahibalo na lamang siya nga nabungguan ang iya sining salakyan, kag ini ang pinakauna nga higayon nga nagpark ini sa among lugar, bangod nga ini ang manyapon pakuntani sa ila balay antes magpadulong sa emission center sa syudad. Si Fernandez ang yara karon sa kustudiya sa Police Station number 5, samtang nagapadayon man ang investigasyon. Sa iban pa naton nga balita, arestado naman ang duha ka mga persona matapos ang buy-bust operation sa Police Station number 7 sa Purok, Kabugwason, Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod. Ang mga nagkaladagpan ang ginkilala sa ilananday Roberto Bantilan, 54 anyos, kag Darrell Genovea, 24 anyos, tanan residente man sang nasambit nga lugar. Nagkuha sa ila ang anong ka heat sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetson Shabu, buluban ta may kabugaton nga 8 gramos, balor man 52,000 ka pesos. Sa sininga panahon, importante kayong lawas sa lumalikawan ng mabalatian, dapat epektibo nga food supplement. Kag susubong nga nagapadaan sa gihapon ang pandemya kag wala pa sang approved COVID-19 vaccine, dapat halungan sa gihapon nato ng ato ni kayong lawas. Health is wealth, mga ka-aksyon. Rason nga akong ginarekomendar sa inyo Life Extension Vitamin D3. Bangod ini ginakabi nga the best Vitamin D3 brand, bangod 100% nga ginhimo ini siya sa Life Extension Foundation sa Florida, USA. Isa ini ka standalone Vitamin D3 nga pure, potent quality kag high bioavailability, mahapos pa ini imnon bangod ang soft gel, ang himo ini siya sa extra virgin olive oil nga mayara pa sang rosemary extract, agod mapabili ng freshness kag potency kung imnon. Ang Life Extension Vitamin D3 sa ka-actual Vitamin D3 nga ginausar sa pila ka mga klinika, batok naman sa HIV, TB, cancer kag iban pang balatian. Kag ang mas manani pa,
Safe ang vitamin D3 para sa mga nagabusong, lactating mother subong man sa mga may maintenance medication. Gani, mag-inom na sang Life Extension Vitamin D3. Balitahalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa Balita Una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start kami start? Gaspila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Wa gid ko nagsala. Amanasing ko buot gid mo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ila liog. Di isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka
kalipay namon kag may naluwanon gidya nga bulig dinyo no kung hindi pinagi sa inyo why kami naka-avail sang amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gidya sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story. Pin Standard Time, pangot kita sa tak na lasay, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.